justifikasyon, ang gintatawad nga kawatan. Ginadayaw kag ginapasalamatan kanamon o Kristo. Balasahon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas. Gininsulto man siya sang isa sang mga kriminal nga nalansang sa krus. Indi bala ikaw ang Kristo? Luwasa ang imo kaugalingon, lakip na kami. Apang ginsaway siya sang isa pa ka kriminal nga nagsiling. Wala ka bala mahadlok sa Dios kay subong man ikaw nga ginsilutan? Kag bagay gid ini sa aton. Kay ginbaton lang naton ang nagakaigo nga balos sa aton mga ginahimo. Apang ini nga tawo wala sing may nahimo nga malain. Nagsiling siya, Jesus,